Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sana kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sunod sa Bacolod, hindi na makasarang sang hard lockdown sunod sa Bacolod EOC. Mga passenger vessels nag-untat anay biyahe pa Iloilo. Oxygen plant sa Negros Occidental, ginpataasan na ang produksyon. Kalan-an, ginhold up sa lakyan sa Tag-iya, ginhimo getaway vehicle. Kag sa good vibes, security guard nag-uli sang iya napulot nga kwarta kag alahas. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 40,000 ka dose ng Sinovac vaccine ang ginbaton kahapon sa Negros Oriental. Padayon ang vaccination drive sa probinsya sa Negros Oriental matapos magbaton kahapon sa 40,000 ka dose sang Sinovac vaccine. Sunod sa DOH Negros Oriental, ang 20,000 diri ang itigana sa probinsya para sa second dose sa mga una na nga nabakunahan. Naglabot na sa 61,162 ang nabakunahan sa Negros Oriental kag 49,531 diri ang nakabaton na sang ila nga second dose. Padayon man ang pagnubo sang active cases sa Negros Oriental matapos mag-record sang 65 new recoveries kag 23 ka new cases kahapon. 524 ang active cases sa probinsya. Samtang nagpanaog naman sa 1,066 ang active cases sa Bacolod City matapos makarecord sang 93 new recoveries kag 34 new cases kahapon. Ang Negros Occidental nga may 61 ka bag-o nga COVID-19 cases, ang karon may 1,229 active cases. Sa number 9, 82.9% na sa karon sang yara sa A1 category kung mga medical frontliners ang nabakunahan na sa probinsya. Samtang sa A3 category naman kung may mga comorbidities, yara sa 134%. Gamit ang bago lamang nag-abot nga 50,000 ka mga Sinovac vaccine, sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, sarang na ang probinsya makabakuna sang yara sa A4 category o kun ang mga economic frontliners. Ang Sinovac vaccine nga bago lamang nag-abot ang ginbakal sang national government. Tutukan karon ang kampanya sa mga senior citizen o kun mga yara sa A2 category. Sa target, 30% pa lamang ang nabakunahan. Sunod sa kay Diaz, ginatunan man ang pagpatigayon sa bakuna sa kada barangay bilang isa sa mga stratehiya nga magainganyo kag mapadasig pagid ang vaccination ilabi na sa mga katigulangan. Sa 1.4 million nga target, 123,734 ang fully vaccinated sa probinsya o kun halos 9%. There are some steps on the part of PHO to conduct a campaign, kadtuan nila ang mga lugar nga kinahanglan na medyo convincing o pagpaathag kung ano ang pagbakuna kag anong iya sini nga benepisyo para makonbinsir sila nga magpresenta sa ilalawas kag magpaboluntaryo nga magpabakuna sa aton nga vaccination centers. Sa number 8, dakop sa CCTV ang pagkabunggo sa isa ka motorsiklo sa isa ka lalaki nga bag-o lamang nakapanaog sa jeep. Sa sini nga CCTV footage, makita ang ini nga lalaki ang bag-o lang gid panaog sa depasahe nga salakyan. Wala makapahigad ang depasahe nga salakyan sa pagpanaog sa pasahero. Ang pasahero, pagpanaog sa salakyan, nagrekta na lakat pamerkado sang hinali na lang nga mabungguan sang sini naman nga motorsiklo nga nagahagunos. Nadusdos sang makadali ang lalaki antes mahulog sa dalan. Gindala sa ospital ang lalaki. Sunod sa Police Station 4, wala magpa-blotter pa ang biktima. Kag ginareglo na siya sang nagadala sang motorsiklo. Nakagwa naman siya sa ospital matapos nga ginbulong ang iya minor injuries. Sa number 7,
Isa patay, 3 pilason sa mabungguanay ang isa ka motor kag tricycle sa highway sang Banwa sang Pontevedra. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Edgar Balaod, samtang pilason naman ang iya misis nga angkas matapos mabungguan sa tricycle ang ilang motor sa highway sa Banwa sang Pontevedra sang Domingo. Sunod sa PNP, naglapaw sa piyak nga lane ang tricycle kag iya ginbungguan ang motor nga ginasakyan sang mag-asawa. Pilason naman ang tricycle driver kag iya sini nga pasahero bangod sa pagbunggo. Gindetain man sang kapulisan ang tricycle driver. Sa number 6, duha patay sa separado nga pagpamuno tugas ang linalisay sa probinsya. Patay ang 32 anyos nga si Marjun Paklibar matapos bunon sa iya nga talamnan sa barangay Talakdan sa Kawayan kahapon. Sunod sa pulis, hinali lang nag-abot ang mag-amay nga Romelo kag Romeo Basilio kag nagbaisay sila sang biktima. Ila na lang gilayon ginbuno si Paklibar nga nagresulta sa iya kamatayon. Madugay na nga nag-aaway sunod sa pulis si Paklibar kag ang mga suspect. Samtang patay man ang 59 anyos nga si Nathaniel Cabahog Sr. matapos ginbuno gamit ang screwdriver sa iya nga kaingod sa barangay Santa Mesa sa Manapla sang Domingo. Sunod kay Major Jovito Bose, hepe sa nga Manapla PNP, nagbaisay ang biktima kag ang suspect nga si Arnold Castillo sang hinali na lang bunon sang suspect sa dughan si Cabahog. Madugay na nga may indi pag-intsindihanay ang magkaingod sunod kay Bose. Sa number 5, isa ka kalan-an ang sulod sa mga hold-up suspects kay inasang kaagahon. Pati ang salakyan sa biktima ang gingamit pa binang getaway vehicle sa mga suspect. Ang auto nasapwan na lamang ang ginbilin sa downtown area sa Bacolod. Yaring report. Nakibot ang isa sa mga empleyado sa isa ka motor parts store sa Gonzaga Street sa Bacolod City kay ina mga alas 8:30 sang aga kun nga ang nagabalabag sa parking area nila ang isa ka Toyota Wigo. Nakita nila ang post sa Facebook nga missing gali ang among auto kay ginkawat. Gani nagtawag sila gilayon sang pulis. Inang tingala ko yung marking naman, dumaka na kindili, nang lang sa sulod ko ng ganito. Oo. Pang matabigan. Ano oras ni? Pang lasutong hija, gulo to. Oo. Oo. Hindi ka dugay nga cellphone si partner ko, kita ito sa konsalbat. Anong nilo parehas? Ang auto ang ginapanag-iyahan sang isa sa mga tag-iya sang sininga kalan-an sa barangay Alihis sa Bacolod City. Sunod sa amay sang isa sa mga tag-iya nga si Ariel Ledesma, nanugid sa iyang nga anak nga ginsulod sila sang 3 ka mga lalaki nga armado sang pusil, mga launa ka ilasang kaagahon. Nagpakuno-kuno ang isa sa ilang nga customer, kag dugay-dugay, nagdeklarar na sang hold up. Sulat ko, no, kasi wala sila kabaligyan sigarilyo. Huling ng bata ko niya, wala naman kabaligyan sigarilyo. Niya nagbalik siya. Oo. Nagbalik yan, kahit mabalik man yan, soft drinks na lang. Oo. Kapag sila nga soft drinks, hindi inokdan sa pasulod. Oo. Eh, dito na naging tayaan dahil. Itayaan sila. Pila katawo ni sir? Sigon sa ila, 3 ko nung nanaog, isa ang gadrive. Ang gadrive pa nito, gulang-gulang na. Nagapang-deliver sa pagkaon ang negosyo sang iya nga anak kag sang nobya sini. Ang ining store nga ginhold up na sang kaagahon ang nahamtang malapit lamang sa may Panaad Park Stadium kabahin pa ini sang Regent Pearl Homes. Sulod sa mga iban nga negosyante diri sa palibot, ining boss nga store ang nagabukas tubtub kaagahon kag masami ang mga stores diri sa palibot niya ang sarado na amo kon nga wala sang may nakakita sa natabo nga insidente kay sang kaagahon. Sa 3 ka mga suspect, isa sa ilang may edad na, kag ang duha mga huben pa, base sa panugiron man sa iya sa mga biktima. Ginpangkuha ang ilang mga cellphone kag relo pero ila namutikan nga nagakurog-kurog pa ang isa sa mga suspect samtang ginapauba sila sang relo. Kasi nang isa ko, no, why gamas? Wala pa siya mas? Why gamas? Kung makita ko nung ni Son, daw man ang kilala pa rin ito. Kasi kung sa ila ko, no, gataya ko, no, kakuha sa relo, ginagakurog-kurog pang gataya, kung ito pakilala nga, hindi professional, no? Ano gipakuha sa laptop, cellphone, sa lakyan kag motor? Ang cellphone la, yung nakaba, sa ila ginakaptan yung cellphone, kuha sila. Oo. Sa rin lang laptop, yung dala, galing kay, why guro man di paranta sa auto, alam na ang laptop sa bango, guro ay makita. Sa pagpalagyo, gingamit sang isa sa mga suspect ang auto sa nobya sang anak ni Ledesma.
Ang motor sa isa ka nagatrabaho sa isa ka food delivery services company ang ginbitbit man sa mga sospek. Wala man nilagit pagtandog ang mga biktima. May CCTV footage nga gin-review ang mga katapos ang Police Station 7 kay Inas ang aga. Medyo malayo ang kuha sa video pero dito nila natukiban nga dito nagtabuay sa may Dalan Gonzaga ang mga sospek. May salakyan nga dala ang isa sa ila. Ang nagdrive sang kinawatan nga wigo kag motorsiklo didto na naog kag nagsakay sa salakyan sang ila nga kaupod. Ang problema lang, sunod sa Deputy Commander sa Police Station 7 nga si Lieutenant Rami Saison kay hindi athag ang kuha sang CCTV. Picture sa TV, tama man to kalayo. Nga nagtaw naman ko. Hindi siya ang view sir no, hindi klaro sir no? Hindi klaro, bro, nakita. Nga may salakyan. Ang motor. Okay. Pwede duha ka salakyan nga sunod sir? Ang muna, ang salakyan yung ginusar nila, ila. Anak ka ba yung nila ka motor? Okay. Ginbuksan ang auto sang biktima. Dito nakitaan nga nagakinayag ang mga pagkabutang pero ang iya laptop wala madala sa mga sospek. Maging pang-check pagid ang mga pulis nga dugang ang mga CCTV footage sa lugar agud makilala ang mga sospetsado. Sa number 4, gin-upgrade sa probinsya ang oxygen plant sini nga yara sa compound sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa siyudad ng Silay para mapasaka pagid ang production sini. Ang mga dapat kalayuhon ginpaidalo man sa repair. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, target karon sang amo nga oxygen plant nga makaproduce sang 1,540 ka tanks kada bulan. Ang ginakonsumo sa nga TLJPH, Cadiz District Hospital kag Valladolid District Hospital nagalabot sa 1,200 tanks. Gani sa 1,540 suno kay Diaz, may buffer pa nga 340 tanks. Ang lihok ang ginpatuman bilang pagapangaman in kaso nga magsaka ang demand sa oxygen. Sa karon suno kay Diaz, may pagsaka na gidman kasunod sang paggamit sang high flow oxygen machine sa mga pasyente nga may kabudlayan sa pagginhawa kasubong sa mga nagpositibo sa COVID-19. Liwat nga naka-operate ang oxygen plant sang pagsaylo sang operations sini sa engineering office. Gina-step up naman ang aton production and hopefully we will be ready for whatever contingency nga magsaka gid man ang demand for oxygen. At the same time, we also have suppliers ready man na nga maghatag sa aton oxygen just in case magkulang pagid ang aton supply sa aton nga Silay oxygen plant. Sa number 3, biyahe sa mga passenger vessel sa mga puerto sa Bacolod kanselado bilang epekto sa gipatuman nga enhanced community quarantine sa Iloilo. Buwas pa natala ng ipatuman sa syudad sa Iloilo ang pagsuspend sa biyahe sa mga passenger vessel pasulod sa seaport tugas ang hard lockdown. Pero humalin kay Inas ang aga, wala na nagbiyahe mga fast craft sa Wisam Express. Sunod sa kay Frank Carbon, operators ng shipping firm, hindi na pagtugutan sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sa ilang mga vessel pasulod sa Iloilo. Gani nagdesisyon sila nga temporaryo nga hindi na magbiyahe. Hindi magluwas nga madutay man ang mga pasahero. Suspended man ang biyahe sa mga passenger vessels ng Ocean Jet. Samtang nagapadayo naman ang pagbiyahe sa mga Ro-Ro vessel para sa delivery ng essential goods nga Bacolod to Iloilo kag Iloilo to Bacolod. Sa number 2, wala nagauntat ang gobernador sa pagpanawagan sa pumuluyo nga estriktong magsunod sa minimum health protocol, ilabi na nga may pila na ka mga Delta variants ng COVID-19 nga na-record sa mga kaiping nga probinsya. Ginalauman sa gobernador nga malikawan ang pagsulod sini sa probinsya. Ilabi na nga kung mag-igo gidman ang amo nga variant, mabudlay ang mangin resulta sini. Wala man na paidalom sa lockdown ang probinsya pero sa gihapon ang pagpatuman sa lockdown sa kaiping nga mga LGU bisan pang sa National Capital Region ang may epekto man sa ekonomiya, ilabi na nga apektado ang biyahe. Sunod sa gobernador hindi manegar ang pagbatsyag sang ekonomiya tugas sini. May pila na ka mga flights nga ginkansela tugas ang bag-o nga mga community quarantine. Well, as I said before, no, if ever that, we will never be ready enough, no.
But of course, we just really hope that we can prevent it, and that's why we're still calling on people to, follow the minimum requirements, which is face mask, face shield, distancing, and avoid gatherings, avoid leisure travels. No? But just the same, right now bed capacity is good enough, but then again, it will really be a problem if the Delta variant comes into our province. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Hindi na makasarang pang syudad sa Bacolod magpatuman sang hard lockdown. Gani subong pa lang may ginapanghimo ng katikang Emergency Operation Center para mapunggan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Ma-report si Nico Delfin. Ginsugda na sang Bacolod Emergency Operation Center ang pag-inventory sang oxygen tanks pati ng paghanda sa mga isolation facility kag mga hospital. Suno kay EOC Executive Director M. Ang magluwas sa hugot nga pagpatuman sang border kag travel restrictions kabahin ini sa mga tikang agud mapaiway ang pagsulod sang COVID-19 Delta variant kag para man mapahagan-hagan ang sarang matugas sini nga problema. Suno kay Ang hindi mataas ang hospital capacity utilization sa Bacolod sa karon. Only about 48% ang aton nga capacity utilization, and that already includes patients coming from the province. So kung tanaw mo gamay-gamay gidya kanubo gi kayo sang utilization ta. But the moment nga masudlan kita sang bag-o nga variants, which is 60% more easily transmissible, we can expect nga ma-surge, masaka ba na gulpi ang aton utilization rate. That is why as much as possible we are trying to tighten our border controls para hindi kita masudlan. Ang Iloilo City kag Iloilo Province ang napaidalom karon sa enhanced community quarantine tugas ang COVID-19 Delta variant. Ang Iloilo City ginpaidalom sumugod subong adlaw sa hard lockdown. Yara naman sa modified enhanced community quarantine ng Cebu tungod sang pagsaka sang COVID-19 cases kag may mga report na nga masako ang baklanay sang oxygen tanks kag may pilahay na sa mga ospital. Bungod sini apektado man karon ng biyahe sa mga perto kag mga flight schedule sa airport. Ginsiling ni Ang kung magsaka gid man ang COVID-19 cases, posible granular lockdown ang sarang nga ipatuman sa baylo nga hard lockdown. Diri ang ginhimo ta lockdown of workplaces kung may ara gid nga clustering of cases, ina-lockdown ta ang workplace. But other than that, as much as possible, we don't want to implement a citywide lockdown. For the reason nga kadako sang effect kag ang iya sina nga balik sa economy is really so great that a lot of people are already affected. So many businesses have closed. Ang Bacolod ang nagapabilin karon sa low-risk area sa kampanya kontra COVID-19. Gani padayon man ang panawagan sang pamunuan sang EOC sa publiko angot sa hugot nga pagsunod sa minimum health standard protocol para mapanubo pa ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 34 anyos nga delivery rider kag security guard ang gindayaw matapos ginuli ang wallet nga napudyot nga nagaunod sang kwarta kag alahas. Aton siya kilalahon sa report ni Nico Delfin. Halin sa pagtrabaho bilang security guard sa isa ka hardware store sa Barangay Sumag, nagarikta ilis ang uniforme ang 34 anyos nga si Venji Basig para naman magbiyahe bilang delivery rider. Sang Biyernes ang gabi, samtang nagamaneo siya sa iyang motorsiklo, iya nakita ang isa ka wallet sa karsada nga malapit lang sa Taytay sa Barangay Alihis. Pick up ko to accept ko to order sa may kuan mo, nabakal ko to bulong sa may going to sanitarium la. May customer ko to. Wala magduwa-duwa si Venji nga gilayon mapahibalong tagiya angot sa napudyot nga wallet. Tubtob nga nabalik sa tagiya ang amo nga wallet nga may unod nga 1,400 pesos kag mga singsing nga nagabalor sa 17,000 pesos. Para kay Venji, dako ang niya nabatyag nga kalipay nga nabalik sa tag-iyang wallet kag alahas nga bag-o lang man gawad sang tag-iya sa pawn shop. Nalipay mo ko tapos doon na kuan mo siya nga kinanglano niya ginit amo to nga kuan gay kuan mo say. Ang batyagan mo nga
kinanglanon niya gid amo to nga kantidad ako mo ito mo. Sa print-up lang to ya 17,000 to mo 500. Iko ni bligyan to mas Magluwasan na baton nga padya gikan sa tag-iya sang wallet, gindayaw man sang iya mga kaupdanan si Venji. Kag sang mismo manager sang ginaubrahan niya nga hardware. Overwhelming gid sa akon kay diri siya go work, especially diri siya go work sa Triumph, nang happy gid ko kay amo na siya nga klase nga tao. May duwa ka magagmay nga kabataan si Venji. Gani naghihimaka siya sa pagtrabaho, agod may madala siya siya pagpauli sila puluyan sa syudad sang La Carlota. ay ko maksim para maka-income ako gagwardya ko pag kuha ko may ara man ko bulaw. O birthday pagala isang mimo nga kinagot, babae lalaki? Laki sir, sa August na niyo. Mga kuha na. May preparasyon na? Wala pa nga sir. Kay Yan ginanay. pandemic pati, way mangigising ka na. Ang ara lang Nagapati si Venji nga magluwas ang katampad sa trabaho, ginakinhanglan man ang kapisan agud nga malampuwasan ang hangkat sang kapigaduhon karon nga pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, given sa background yun, security guard, kag nag-food delivery pa siya, siguro, inang para sa iya, yung diyang feeling, nga ginapangabudayan mo siguro, ang mga bagay-bagay nga ginagamit mo sa mga like ang kwarta nga ginagamit mo nga doon, sa ginpudjot mo lang. Kag nga mga ini nga bagay balaming, no, kung labi na kung ikaw nagakinahanglan, ginahambal ba nila kasilaw, masilaw kag may kadako sang possibility nga matentar ka kag magamit mo kag finders keepers sa ginahambal sige. Diba? Hindi kita siya means, kaya nga matultol ang tagiya, no? Gani duwa na gani ubra niya, gabakabuday siya, kabalo siya kadako sang needs niya, but wala siya nagpatentar. Tuman katampad ruming ato ginadayaw ang amo sila nga mga kinahanglan ta mga amo sa klase nga tao sa sininga panahon. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.